Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 7:03. This time check is brought to you by Champion Superpower with X-Stains Technology. Sa imo, darling, igahatag ko ang wala sang limbo nga guma ko. Ang imong Malipayon nga gabi sa inyo mga kaaksyon. Kamusta kamo subong adlaw Domingo? Liwat naman kami maghahalad sang mga mahigugmaon nga mga ambahanon. Ambahanon sang paghigugma, ambahanon nagikan sa amon tagsa ka mga tagipusoon, igahalad sa inyo tagsa ka mga panimalay paagi sa harana. Harana sa DYEZ, Action Radio Bacolod, bugal nga ginadulong sa inyo ni Station Manager, Ma'am Nona Di Maala Magbanwa, upod sa ato News Director, and at the same time, Production Chief, Action Rex Cantong. Ginauptan kita mga kaaksyon, sang aton mga harinista, tub-tub kita alas 9 sa gabi. Gani ini si Action Alvin Graba, manging kaupod ninyo. Mga kaaksyon, abrihin ang inyo tagsa ka mga bintana, abrihin naman ang inyo tagsa ka mga ganhaan, bangod amo na kamo paghahalaran, sining harana, pag-aumpisahan ni Alejandro Serbanya sa ambahanon, Oh My Dear Consoling. Hello. Consoling, pagmata, pagtanong, pagmata.
Ahat manalingsing, ahat manalingsing sa dakong kaloob. Ahat manalingsing, ahat manalingsing sa dakong kaluoy. Ginatamya ko daw sa barangay Abonan, si Rene Brinques kasi nang dalit, kasi nung Idi Baligar, kasi pamilya Sirbanya, kasi nung Miya Bindandra sa barangay Bakong, ang gapanamyaw, aliano Sirbanya ng gabi. Salamat ginsimo paring Alejandro Servanya. Ang ambahanon nagikan kay Alejandro Servanya ginadulong sa inyo sang D3 Bio. May power combination sang vitamin D3. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets. Ambahanon naman gikan kay Morite Jimenez sa ambahanon Kugma. Alang mga karpyo ko William ng totok ng gunjeng. Salis pamili. Gugma, alaot kong gugma. Pagkabait, pagkabangis sa palad mo.
Pareed Solano Marimerle, kag sa Banwa Santa Lisay, manang Tony Aguilar, manang Mildred, ang nanamyaw, Moret Jimenez. Thank you, sir. Salamat Gizemo. Morite Jimenez. Ang ambahan nagikan kay Morite Jimenez. Ginatulong. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga aksyon. Ambahanon nagikan kay George Misaira sa ambahanon ang kahapunta. Ang kahapunta nagligad na Tamit nga panundurawon Pirmi nagabalik sa sinimpanunduman Sa pagisahan di ka malimtan Sa pagtulog ko ginadamgo ka Bangod ikaw lang ang ginahigugman Walay kabangdanan di mo ako pinayaan Masakit nga batyak kung sa kundukan Apang anhong ko kay wala ka na Sa ibang abot kong nagkuka Antuson ko na lang ang katampisang tanan Kaya nga aton nagligat nangin kahapon lamang Pananglit nagbalik ka na sa ako Handa sa oras, handa magpatun Bisan ano ka man ang imo nga kahapon Palangga dahil lamang siyang nagyapon Apang anhon ko kay wala ka na Sa ibang yapot kong nagkuka Antuson ko na lang ang katampisang tanan Kaya nga aton nagligat ng lamang Antuson ko na lang ang katampisang tanan Kaya nga aton nagligat ng Natamyaw ko galida sa mayong gabi ang pamilya si Kumpan, kag labi ni si Fidel Martinez, kag subong mo ng palangga ko dra sa balay nga ako nga nagpamati nga bibi. Mayong gabi sinyo tan. Thank you. Salamat Gizemo. George
Miss Syra. Ang ambahanon nagikan kay Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasing George Misayra kadto kita ambahanon nagikan kay Laida Trencio. Badlit sang kapalaran. Kung ikaw makigugma, hindi lang mapaslawan, wala mo mabatyagan ini, katulad sang ginbatyag ko sa imo. Kung ina ang kamatuoran nga matabo sa dugan mo, ay basi madumduman mo pa madula sa kalibutan. Nampo ko sa kaitaasan, tani magbalik ka lamang. Kag kung ikaw ang wala na, nga kita nonoy di nagid magkita ay handumanan sang nagligad palangga, ay primi ko lang nga ginadom-dom. Gabi kagadlaw ay pirmi na lang ako gabang wala na, nga kita nunoy di nagkid magkita ay mga handumanan sang nagligad palangga, ay pirmi ko lang nga ginadom-dom. Salamat sa aton mga gitarista, ginatami ako sa balayang ako Spioso Junior Gencio, may good neighbor, Alan Kibrar, Mike Alabarado, sa Barangay Robles, na Castellana, Totoristi, Inday Kuni, kag sa tandanan nga nagapati, sa ngaranan sa Asyon Radio, ginatamiyaw ko kamot na tanan, Laida, Trencio, tanan nga pamilya, sang Trencio, kag Amar, ginatamiyaw ko kamot na tanan, mayong gabi, kag madamog, salamat, Laida, Trencio. Thank you very much, and good evening. Okay, salamat kinsimo, Laida Trencio.
Ang ambahanon nagikan kay Laida Trencio, ginadurong sa inyo sang Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong action tips sa mga nag-work from home. Una, ni Ruth Gamala. Taga-handumanan ni siya, pero ang iyang bahanon, handumanan. Sang kita makit-alay, habi ko may kalipay, ipasalig mo ako palang mo. Wala ko mahibaluan, kabutikan galian ko, pagkatapos ang tanan, imo ako inbayaan. Sang ikaw ang madula, ikaw ang ginpangita, dito ko nahibaluan, nagpakasal kaliwat sa iba. Inantos ko sang pilit, kay badit sang kapalaran, doon ko na lang ini, masakit na handumanan. Ang tanan alaykay, ni tatay kag nanay, inbaliwala ko, kay ikaw ginpalang ako, matunon ko na lang, kay ni kapalaran, ang tanan handumanan na lang. Sang ikaw ang madula, ikaw ang ginpangita, dito ko nahibaluan, nagpakasal kaliwat sa iban. Inantos ko sang pilit, kay badit sang kapalaran, kapigon ko na lang ini, masakit na handumanan. Ang tanan alaykay, ni tatay kag nanay, inbaliwala ko, kay ikaw ginpalang ako, patunon ko na lang, kay ni kapalaran, ang tanan handumanan na lang. Ang tanan mangin handumanan na lamang. Maing gabi sana ako, Gigi Gamala, subong man sa kay Parinipi, kay Maribrinda Lumawag, subong man sa kay Paribin, kay Milbayang, kay Parimoises, Willie, sa liwat maing gabi sa inyo tanan, Ruth Gamala. Salamat gid Ruth Gamala. Of course, ang ambahanon
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa Ambahanon, Action Radio, Philippine Standard Time, alas 7:30. This time. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basi para traffic to or traffic dito sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Account Luni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Luni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Luni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account Luni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Luni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Luni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Luni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radyo Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan. Gugmang tampad tagbilidon, inanay ang pagtubo sa tag-ipusoon. Subong isang misetas nga wala sing pagkalayo, kulang sa pagbateti, labing matipigo. Gugma, madamo sing alagyan, mayara nga masiun, mayara nga mahawan. Dili naton mapatod ang mangin kapalaran. Diyos lang ang makatudlo sang mapadulungan. Gugma, ngalabing masaligan, itanom ang paghidait sa mga katauhan. Dal-ising kasanag ang yara sa kadudulman, pinaagi sa gaho mo nga labing huwaran.
nga labing masaligan, itanong ang paghidait sa mga katauhan, dal-ising kasanag ang yara sa kadudulman, pinagi sa gaho mo nga labing huwaran. Dira sa Barangay Sumagakon nga pamilya sa akong asawa si Nida Topas, si Johnny Del Topas, si Kylie, si King, ang akon nga mga kapuhan, nga akon nga manghod si Nining Topas, si Nuwini, kag si Toto Balinti, at Toto Kabilis, subong man sila ni Radi, nga kagiya nga mga anak, kag sa pamilya Bargula, pamilya sa may La Carlota City sa barangay Purok Langka na sa may Sibukaw. Ginatamyaw ta kamo tanan si silang ginatamyaw ta kamo kay kalipat ako. Ang ginagatamyaw si Josong Topas sa Action Radio sa Bacolod. Thank you, Gid. Nalipat sa... O, sige. Yosa, salamat, Josing Topas. Oy, good evening nga kay Mercy Flores. Monitor ko na siya, ara siya subong sa Hong Kong. Sinin niya, nahidlaw ko kay tatay ko sa amo na ang mga ambahanon. Ayos, salamat Fe Octavio Fierseca. Good evening. Gamonitor kami diri sa Barangay Tangog. Ginatamyaw ko gali ang pamilya Mendoza sa Tabo, Ilog. Paramyaw si Kering Mendoza. Uy, si Kering Ilognon gali ni siya. Ayos, salamat. Good evening, Embong Ocampo. Ara ko sila. Gamonitor sa Barangay Maaw. And good evening, Action Alvin. Pamatigid kami diri sa Sagasa. Barangay Sagasa. Tamyaw ko lang, Zenaida Suspen. Kay pare Unggok Suspen. Kay Sancho family. Noli Anayan, Danilo Lirasan. Subong man, Yosa. Salamat, Gid, Sir Teddy Tokiere. Salamat, Gid. Ayosa, Tisig. Hambal ni Virgie Olpinya. Hello, Action Alvin. Hindi makumpleto ang amon gabi kung hindi kami makapamati sa harana. Kami ni Telma, Egwico, Lydia, Bibing, kag Jennifer, samtang gahulat naman sa amon amiga Rosita Villaruel. O, sige, hulat ka mo kay Rosita. Ari na siya. Rosita Villaruel sa ambahanon. Ngano ba? Ako mga liya nga unta magmalipayon ka sa lain mong gugma. Nagkawa mo ba'y kaluoy, igunog mo ang atong pangandoy, nga kalambuon ang gugmata, tinanggap ko ano ba, bisan pa
malipayon ka, salain mong gugma, nga unta magmalipayon ka, salain mong gugma. Salamat lang da sa tanan nga taga Silinhom sa ilan ni Virgil. Tanan nga ginatami ni Virgil. Salamat gid sa inyo. Kag subong man sa si Brad Pupoy sa Modern, ginatamyaw ko si Tiri Kanyiti kag si Nuno Ortiga, Gingging kag Junjun Navarre sa Purok Sabis, Elizabeth Orlarti sa Paho Uno, Rio Plus kag Nining Plus ang Paho Dos. Ang ako mga anak nga gapamati subong tanan mga kaingod Barangay Estefania may ngapit tanan. Okay, salamat gizemo Inday Rosita Villaruel. Nagapamati kami diri sa harana sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Salamat Kurt Nathaniel de la Torre. Of course, si Christine Menyes Villalobos, Gamonitor man sa Barangay Pandanon, Salvador Benedicto. Hambal ni Georgian yun sa'yo, di sigihan mo lang kulang ni pre. Sigihan na to. Kung kanamit siyang pakita niya di sa konba, gahulas, kag may pulutan pa. Sigihan na pre ha. Unang dason mo na sila, nga tagay para sa akon. Georgian yun say. Alma Agravante sa Bater, good evening. And of course, good evening, Aksyon Harana. Pwede ka request sa idalom sang kahoy nga lawaan, hambal ni Rona Rehida Trava. Ayos. Oy, arena din original sang kahoy nga lawaan, Jumil Lacerna. Oh, ang imo kanta nga isa, hindi lang kahoy nga lawaan, ang request ni Madam Rona Trava Rehida. At sige, aton pamatian Noel de la Peña sa ambahanon, mapinot ang dughan.
pagpalangga mo sa ako. Agut liwat nga magbalik, ang pagpalangga mo sa ako. Dari sa barangay Tartino, katamyaw ko lang dagari si Toto Willie Mahilom ko, si Antoinette Mahilom ko, si Kapitan Toto John Malayang, kag sa kay Inday Suraida, kag sa Don Salvador, nga tamyaw ko si Gamay Morden, si Gamay Castro, Jimmy Castro, kag si Tilo, si Dumi, kag si Dodoy, kag si Sima, si Digoy, kag si Ilse, mga gabi lang ta. Sa tanan-tanan sa inyo may gabi. Thank you, good. Noel de la Peña, may gabi man, salamat Manjog Armejo, monitor siya sa buong gabi. Nagpadalagid sa madamong store, so si Nida Villote Olarte. Ayos, salamat gin. Mayong gabi, Aksyon Alvin, shoutout lang kay Jocelyn Francisco sang Barangay Binubuhan nga nagapamatig subong gabi. Ayos, salamat. Oh, kaduhagid ang kahoy nga lawaan si Jomel gigin makanta sini. Nikaw Nerwin Sakmer. Good evening. Ayos, salamat gid. Ara ko sila ga-monitor upod sa kay German Haban sa may Gleam Internet Cafe. Ayos, salamat gid. Kurt Nathaniel de la Torre. Good evening, Action Alvin. Monitor kami sa Purok Dulunan, Barangay Hacienda Guba Central, Maaw. Salamat gid. Hambal man ni ni Belia Villarroel. Good evening, sir. Request ko duet ta. Baski ano nga kanta, duet, kanta ta. O sige, kanto lang dia. Ayos, salamat. Herman Haban, good evening. Ayos, salamat gid. O, si Jeneline Montaño Villarroel, monitor man. Yan ang mama ko, wala sang kupas ang boses. Ayos, Jeneline Montaño Villarroel. Bea Francisco, good evening. Action Alvin, tamyaw ko lang. Family Importante and Francisco. At sige, aton pamatian, Caridad Toledo sa ambahanon matud mo. Matud mo ako imong unungan, mahalo hangtod sa lubnganan, kalipay ang akong gibati, kay bugtong kang bahandi, ning kinabuhi. Way sukot ang akong pagtuo, nga matuman ang akong mga damgo, kay ani akaman niining kiliran, bulawanon ang pagpangga na angkon ko na. Dili mo balhen pitik ning kasing-kasing, kon talikdan mo ako magpabilin sa ari ko nga walay makababag sa atong
dahil sa Manalad. Ginatamyaw ko lang dahil si Jumari Toledo kag si Sally Godines. Subong man sa Murcia, ginatamyaw ko si Ruby kag si Maribel. Kag dira sa Purok Sabis, si Ninita Abanid kag si Diomedes. Subong man si Lucy Magada. Kag dira gali sa Boracay, ginatamyaw ko si Nining kag si Rio Plus. Ang nagatamyaw sa inyo si Karing Toledo. Thank you. Salamat gid sa imo Inday Karing Toledo. Hello Action Alvin, shout out lang kay Tiyay Ninya nga nagpamati di man diri sa barangay Napoles Bago. Gamonitor kami diri sa barangay Pandanon, 2SB, Rochelle, Fulgencio, Susana, salamat. Shout out kay papa ko, kay Joe Damin Lamaktaw, nga nagapamati gid. Salamat Diana Rose, Octavia Lumaktaw. And of course, salamat. Gamonitor man sila, Francisco family. Salamat, family Importante and family Francisco. Salamat gid. At sige, sa request ni Madam Rona Travarhida, imbis nga ang kantahon niya kuntani, nami kanta niya, pitik sang dughan ko, hindi lang anay, dirita, kahoy ngalawaan. Sa imo kinatako ang singsing nga bulawan, agod magserbingan dumanan sa may sangaliwa. Ginukit ko ang matamis nga litrang I love you. Bulaksan na pulang ang inatag ko sa imo, pangako nga imo kin ako. Lakat sang panahon, wala ko ginuna-una, palangga kong magbago ka, nagbago ka. Ang saksi sa tanan, sa gumanaton karon, nanginulog na. Naupintihak ining kasing-kasing, nga ginulit mo ang akong singsing. Gumamo maluwi wala nagtumansan saan, pareho sang sisi nga naglupa. Lakat sang panahon, wala ko ginuna-una, palangga ko magbago ka, nagbago ka. Ang puno sang kahoy nga mo, ang saksi sang tanan, sa gumanaton karon, langin lulog nga. Kahoy lang tao ko na lang, mapintas nga bagyo siyang nagbuka. Sa nganyang nalaya sa giyapo, nabasa ko ang matamis nga litrang I love you. Ang matamis nga litrang I love you. Ang matamis nga litrang I love you.
Ginatamyaw ko lang no kanda sambon nga City Chairwoman, Madalena Fernandez, sa among provincial chairman, Jimmy Tumbasga Sr., sa vice chairman namon, Amado Jonesa Jr., sa tanang citizens campus, Talisay City chapter, sa SWAT team, police, kay Sir Rojos, Bayang Gaberas na tanan. Okay, thank you, Gid. Sa imo, parang Jomil Lacerna. Oy, nalingaw gid sa imo, parang Jomil, ang akon unika iha. Reyna May. Si Inday Reyna May. Upod si Kuy Kuy, pamatigid. And of course, si Mama Sonia, ka-monitor gid subong nga gabi. Oy, si Mama Gloria Hena, ka-monitor man sa Banwasang Ilog. Tuto okay, 2739. Good evening, Action Alvin. Pwede ka request ang bahanon sa imo programa. Okay, ano request mo? Sige. Gapamatigit kami diri. Si Gloria kag si Bito. Sa Salvacion, Victoria City. Salamat gid. Ginatamyaw ko si Pare Emil Sigumpan kag si Marinita sang Country Homes. Okay, salamat. Kamusta ka na, Emil Sigumpan? Nalipat ko, matod nilang request ko. Ayos, ate, sige. Salamat, gid. 2739. And from 7272, maying gabi kay Emil Sigumpan. Okay, palihog lang tamyaw, kumpare ko Gloria and Bert Bitar sang Salvacion Village, Victoria City. Ayos, sa barangay Mambulak kay Silay, Mambulak Silay, Ed Solano and family. Tony Aguilar and family. Talisay. Ginatabiyaw ko man Emil Sigumpan. Salamat, kid. This time, aton pamatian, Emma Cabalida, matagsubang sa Reynang Bulan. Paglikong sa akon, emong pagmahal. Kag nga, imo akong ginbayan. Matang subang sa ara ng bulan. Ginatamiyaw ko na si pastor sa BBC. Mayrang gabi sa inyo tanan, kag si Dab Mansano, kag si Yunor, si Sabet, kag si Taknoy, kag si Bombe, ang nagatamyaw, Emma Cabalida. Emma Cabalida. Salamat, gid. Action Alvin, always kaming kapamati sa harana sa Gimaras. Salamat, Karen Joy, kag Roy de los Santos.
3005. Good evening, Action Alvin. Ka-monitor na kami diri sa Purok 1 Nagazi, La Carlota, Mercy, and Boy sa Lumburin. Dolor Katinoy and Esther Carlos de los Santos. Salamat gid 3005 from 4407. Good eve, tamyaw ko lang Pedro nga nagapamakal sang scrap sa Barangay 39. Nagatamyaw Sonia Baira sang Rosal Takuling. Okay, madamo pa sa magahalad sang ila ambahanon. Action Radio, Philippine Standard Time, alas 8:07. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsiwala ng traffic or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Radio Bacolod this time. Arena Linda Parcon sa ambahanon Gugmang Tampad. Madaka. Malakad kagali ako bayan mo sa madaling oras pirta kag ilayo sang imo pag-abot akon nga sukaton pagahimo santa sang imo pagkaon dira mo makita kag dira mo makilala pagpalangga ko kung dawan o bala tingkoha mo ako sa poder ni mama imo ginpintasan dispes mo ginpoira wala ka kadomdom sa ngona nga tiyempo sang siling ni mama ni papang sa imo kung ikaw ang takaan iuli mo apo kay iya sa gulong mintras buhi ako dira mo makita kag dira mo makilala ang pagpalangga ko kung dawan o bala tingkoha mo ako sa puder ni mama imo ginpintasan dispes mo ginpoira dira sa balay maing gabi nanda sa akon kabataan dira sa nabukan maing gabi nanda sa ila ni Rosjen kag ni Isad si Isay kag si Budidat si Unyot kag dira sa regasyon maing gabi nanda sa akon manghod si Bulok Perer
si Mirna, si Dido, tanan-tanan kamo da, si Mari, si Rolet, da, maayong gabi sa inyo, Mar. Kag... Sino pa? Wala na. Kay Waning ya, way mo tamyaw si Waning. Ay, nalipat mang kuman. Kay Bambi Kabalig, isa tamyaw niya lang ang Kabaling family sa Gimarasga, pamatigid sila subong. Salamat! And may gabi, ginatamyaw ko lang si Janalyn Aguda, pamati man, ambal ni Bliss Matheus. Hi, good evening, Susan Talahuron. Hambal ni Rona Trabarihida. Thank you so much, Action Alvin. Request granted. Oh, Aris Jomel. Ayos, si LC Cabarquil Altubar. Good evening. Lihog lang ko tamyaw sa papa ko sa Calatrava, Negros Occidental. Kag sa bata ko, kag mga apo sa Bago City. This time, aton pamatian. Magandang gabi po, bayan! Paring Winnie Pautan.
man sila kay Inday Pula. Happy birthday kay Inday Pula dira sa bugman sa kay Tunit, sa kay Dudong, kag sa bugman sa kay Nining, kay Mama. Maayong gabi kag sa bugman sa kay Lando Trinidad, kay Noel Pidanya, kay Dudong ni Tabugok. Maayong gabi siya. Magandang gabi po. Manwa. Thank you, Gid. Salamat sa imo, parang Winnie. Pautan, mayong gabi ay pamati kami sa harana. Si MM, Gapanyapon, sige pamati. Ayos, ati, sige, mali pa yun. Masadya, kag manamit nga pagpanihapon. Tabiyaw lang, Ibalo family, sang alihis, Valladolid, kay Tonton, kag kay Jingjing. Request ko, Action Alvin, Memories, and Eternally. Ayos, ati, sige. This time, aton pamatian, Dadonya. Hasmin, Galagati, Mapintas, nga Damgo. Mapintas nga damgo sa ako nagpukaw, sang ako gakatulog. Medyo arumiraw, kumpas mo kag bayhun. Akong ginapananaw, wala ko maabti, sang akon pagbugtaw. Sang akon pagbugtaw, dayon ko panaog, ipanglingaw-lingaw. Ang mga kalisod tumanglas sa langit. O mahal kong adyos, swerte ko na bala, malaot nga signos. Kay swerte sang palad, mapait matyagon, pinalangga na ko. Ang imo pagtiya kay nagkalangisun. Ako na ang tuson, ako na ang tuson. Tub-tub ka matayon, tub-tub ka matayon, sa ligi palangga nga ikaw gid lamang. Ang ginahigugma sang tagipuson, ang bilin ko lamang ang akon lulubngan, imo nga doawon. Imo nga doawon, yami ko nga lulubngan, dili pagkalimti. Sang luha bunyagan, agud nga mamuhi, agud nga mamuhi ang gugmang balaan, nga walay katapusan. Asa balay may yung gabi kay Pari Lado, sa Hacienda Delicia kay Hugo Garduce, kag saya kabataan may yung gabi, kay Maria Pigusi sa Banilad, nini kag Wilson Pasco, Abili Pasco, Hilma Pasco, karag kag Corazon Magno Ronilo, kag Bibian may yung gabi sa iyo tanan. Thank you, Doña Hasmin Galagati. Monitor man subong sa Barangay Villamonte, si Manong Dolfo
Maniegos. Subong man sa Granada Heights Subdivision, si Narsing Cagnora Ferrer. Upod si Mildred, si Marlene, si Annalyn Lagoy. Sino pa ni? Si, ano ni? Nalin Lagoy, Parungpong, abaw po namin pa si Parungpong, Tisoy, si Coco, si Edsel, tambiyaw lang Nonoy Manggubat, ayos sige. Salamat, Nonoy Manggubat, sang Robelio, Taxi, may gabi Action Alvin, tambiyaw ko lang, Barangay Bactolon, Purok sa Sadlom, si Palay City, kapamatig sila subong gabi. Request lang ko, matod mo. Ayos, this time, aton pamatian, paring Lusing Piscadero sa ambahanon Usahay. Ngano kitiyaw-tiyawan ang gugma ko kanimo day usahay nagadamgo ako ay ikaw ug ako nagayigumay ngano damguhon ko ikaw damguhon sa kanay sa akong kamingaw usahay nagamahal ako kalibutan ngano gitiyaw-tiyawan ang gugma ko kanimo dahil usahay nagamahal ano na buhay pa di kalibutan ngano kitiyaw-tiyawan ang gugma ko kanimo dahil ngano kitiyaw-tiyawan ang gugma ko kanimo dahil ang ginatag niya ako lang no, sa may barangay Abuanan sa kay Margarita Brinques, kay Kagawa Rene Brinques, kay Mama Alma Deres may katabla pa iba sa kay Pare Tony Bernel, may mga pagpamati kay Marie Flor, kay sumog sa kay Yolanda Evangelio, may mga pagpamati sa inyo tanan mga katablahan nun. Kag sa dito gali sa kay Pare Eliseo Olivas, may mga pagpamati, may gabi sa inyo tanan. Alright, salamat, salamat kasi mo, paring
Lusing Piscatero. May gabi lang kay Larry kag kay Milet Balinas, no? Sang ara sila sa banwa sang Murcia naga-monitor gid upod ang ila bata nga si Joy Joy kag Justin. Salamat gid. And may gabi lang kay Jing Abalo, no? Request ko no siya, Anak by Freddy Aguilar. Try tani, hindi man ni siya harana eh. Sige, aton pamatian sabat ni Maring Viol Piscadero sa Ampanon, magpahilayo na lang ako. Magpahilayo na lang ako, aron matuman ang pamandoy mo, nga ako mahanaw raon ta sa mga mata mo. Paninom dubi bayain daw ang nangagit ang mga panahon, din ang langit ang nasayo sa gugmatang maroon. Karon kay ginsikway mo ang gugma ko, paglaom na hanaw. Antoson ko na lang kay palad ko, magpahilayo na lang kayo. Isanin dughan daw sa nagunon, uban sa sulod sa kapakyasan. Ipaanod ko ang tanan, karon kay ginsikway mo ang gugma ko, paglaom na hanaw. Antoson ko na lang kay palad ko, magpahilayo na lang kayo. Isaning dughan daw sa nagunon, uban sa sulob sa kapakyasan. Ipaanod ko ang tanan. Sa kumiboy galing sa kay Chris Aranyas, Sharon Aranyas, kay Galando Galagati, kay Mari Irene Arabis may gabi, kay may pamati sa inyo. Sa buwanan sa kay Madam Margarita Brinkis, ni kagawad rin ni Brinkis, kay Ma'am Alma, may gabi, sa tanan-tanan nga taga Barangay Katabla, may gabi sa inyo. Okay, salamat gid sa mga Maring Viol Piscadero. Namo pagid mga requesto kag mga luyag nila ipakanta. Oh, may ari pagid diri Boulevard. Oh, may ga-request man nga tango. Request ko kundi man. Shout out lang kay Rovelyn Verden. Ga pamati gid subong from Via Francisco. Ang kundi man dugay-dugay lang, no? Atong iniya birahon. Wal birahon. Was-wason tani karon ha. Jonaline Ninyal Discrepito, good evening tabiyaw ko lang utik Milanan kag bugos nga pamilya ga
Gamelong, Villanueva family. Ka-monitor gid sa bunga gabi. And tambiyaw ko lang, Maninoy Lager Diquilla, Otik Jr. kag Cesar Sr. Lando Ayungon. Ayos kag Gintuliran. Ayos. Salamat gid kay Tatay Lando Juanet ka pamati gid subong nga gabi. Okay. Ang inyo request dugay-dugay Action Radio Philippine Standard Time alas 8:37. This time check is brought to you by Champion Superpower. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala ng traffic or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon o umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Sa nangahugnat sang inyo programa, aton programa still nagapamati kamo harana sa Diway Easy Action Radio Bacolod. This time, aton pamatian ang request team song sang ex ni Paring Lado. Memories. Si Paring Winnie Pautan on the lead with Paring Lusing sa rhythm. Abi mo lang na, ga-request man ng isa ho, Eternally.
May request pa, hambal ni Virgie Olpindo. Action Alvin, request ko be, Love Will Never Die. May request pa diya nga, Kampo ni Ladyo, hambal ni Jing Abalo. Ayos, ate, sige. Oh, may request pa gidiriya. Si 27009, Kapitan Marlo Rastica, upod kay Kagawad Rex Tipsay. Ang ila request, Boulevard. Damo, bisan ng mga haranista, galantaw na gijiyasi. Ginapakanta ng gitara. Ambal ni 5074. Good eve, pwede ka request, remember me. Si Action Alvin lang makanta. From 1622. Oh, pwede ka request, I love you so. Hambal man ni Kapitan Marlo Rastica. Good eve. Hindi. Ini request, remember me wing Japon ni. Ati sige, hambal ni Kapitan Marlo Rastica. Ayos sir, katahom. Ayos, salamat gid. Anong oras na ni? Miyara pa nabilin? Miyara pa gid nabilin? Anang I love you so be?
I love you so. Hindi na. O, sige. Way pa na praktisan. O, sige. Pero, Ariho, may request ang Bilyarma family sa Banwasang Ilog. Sinong Bundoy, kag ang iya asawa si Telma Bilyarma, gusto nila masaot sila tanggo. Ate, sige, ihatag tatanggo. Oh, tanggo, ari na. Bali nung Bundo Bilyarma samtang kaputos sila sang uga, daw masaot kuno silang duha. Ay ayos masaot kuno silang duha mag-asawa. Ay ugaling kiti sako sila mo. O para mas manamit pagid kag matahom, ma-inspirado sa pagputos sang uga, ari pagid yaw ay para mabalhasan agad mo. O sige, amanan ta bisan isa lang ka minuto, cha-chata.
Station Manager, Ma'am Nona Di Mahala Magbanwa, upod sa aton News Director and at the same time Production Chief Action Rex Cantong. Madamong salamat sa inyo amon pinalangga nga mga tag palamati. Pasensya sa iban, alang-alang gid wala na kita sang oras sinig sa aksyon. Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Diyos ka mo